sa sining tion sa aton pagsugod sang aton pagpamalandong sang pulong sang Ginoo. Ako na anay pagabasahon ang balaan nga kasulatan kagni makita sa Lucas kapitulo 19 halin sa 1 tubtob sa 10. Kag ang pulong sa Dios nagasiling, si Isos nagsulod sa banwa sang Jerico, kag nag-agi man lang siya dito. May pangulo sang manugsukod sa buwis dito nga manggaranon nga ginhingalanan kay Sakeo. Nagtinguha siya sa pagtanaw kung sino ini si Isos. O galing hindi siya makakita tungod nga madamo ang mga tao kag putot siya. Gani nagdalagan siya sa una sa mga tao kag nagsaka sa kahoy nga sikomoro. Agod nga makakita siya kay Isos nga magaagi sa sadto nga dalan. Sang pagabot ni Isos sa sadto nga duog, nagtangla siya kag nagsiling, Sakeo, panaog ka, sindali-dali kag magadayon ako sa imo balay karon nga adlaw. Nagpanahog si Sakeo sing dali-dali kag ginbato niya si Isos sa dako nga kalipay. Ang tanan nga mga tawo nga nakakita sini nagkulumoron. Ini nga tawo nagdayon sa balay sang isa ka makasasala. Si Sakeo nagtindog kag nagsiling sa Ginoo, karon sir, ihatag ko sa mga imol ang katunga sang akon pagkabutang, kag kon may gindayaan ako, bayaran ko siya sing 4 kapilo. Si Isos nagsiling sa iya, ang kaluwasan nagabot sa sining panimalay karon nga adlaw, kay ini siya kaliwat man ni Abraham. Kay ang anak sa tao nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sang nadula. Ini makita sa Lucas 19:1 pakadto sa 10. Nagaton tan-awon ang kaundan sini nga bahin sang balaan nga kasulatan. Sa akon ginbasa bago lang aton masapuan nga may isa ka tawo nga ang iyang ngalan si Sakeos. Ini nga tawo manggaranon, ini nga tawo makabig naton nga senior officer sang BIR, kanya trabaho pangkolekta sang buwis. Kag aton man makita ang maayo nga ihimplo sang kabuhi sini nga tao nga dapat naton sundon subong. Siya may dako nga handom sa pagpakikita kay Kristo. Amo na ang iyang desire sa iyang tagipuson. Naghambal siya o kung na Biblia nga gusto niya nga makakita kung sino si Isos. Kag ginaara sa sulod sa iya balatyagon nga dako gid ang iya nga kinahanglan nga makakita nga makadangop kay Ginoong Kristo. Kay man si Kristo siningation na bantog siya nga madamo nga mga hinimuan, milagro ayang nahimo, kag napatian man niya nga si Kristo manluluwas sang kalag sang tao. Tungod giginbatyag niya nga siya isa ka tawo nga makasasala, kag kinahanglan sa magluluwas, kabangdanan nga dako gid ang iyang desire, dako gid ang handom nga makakita kung sino si Ginoong Kristo. Mga utod sa sining tion sa aton pagpangabuhi sa kalibutan, may madamo man kita nga handom nga aton nga pagahimuon. Siguro may handom kita nga magpahimo sang gwapo nga balay, sang gwapo nga mga salakyan, kag iban pa nga mga gamit. Pero
para kay Sakio ang pinakamaayong handom amo ang pagpakikita kay Ginoong Kristo. May balatyagon ka man bala sulod sa imong tagipusoon nga kinahanglan nimo si Kristo, kag may desire bala ikaw sulod sa imong kabuhi nga dapat ikaw magpalapit kag kinahanglan ginimo siya kay siya lamang ang manuluwas sang imo kagakon kalag. Kung wala ina nga desire kag handom sa imong tagipusoon, pamangkuta ang imong kagalingon, ano gid bala iya ang dako nimo nga handom? May ara pa balang makalabaw sang kaluwasan sang imo kalag? Para sa akon kag para sa natudlo sang Bible kag para kay Sakio, di mangrano naman siya ano pagid ang kinahanglan niya. Lain iya kinahanglan sang aton kalag. Lain man ang kinahanglan sang aton lawas. Ang aton lawas ngalin sa duta nagakinahanglan sang pagkaon. Pero ang aton kalag kag espiritu nagakinahanglan sang Dios noon nga pagkaon kag makita lamang dira kay Ginoong Kristo. So amo nang ginbatyag ni Sakio. Damo na siya kwarta, damo pagkaon, pero kinahanglan niya si Kristo agud makaangkon siya sang kaluwasan sang iya kabuhi. Pero kung ang isa ka tao magdangop sa Dios katulad kay Sakio, may ara mga damo nga sablag nga nagapugong nga hindi ikaw makadangop sa Ginoo. Ano ang sablag ni Sakio sang iya pagdangop kay Kristo? Una, kadamo sa mga tao nga nagsunod kay Kristo, siyang pagsulod dito sa Jericho. Si Sakio, iyang problema niya, kaputot siya, gamay siya nga tao. Kung magsunod man siya dito, hindi siya kakita kay Kristo, ang likod lamang sa mga tao ang makita niya, kay man tama gid siya kaputot ang iyang height, daw hindi gid pwede nga makalabaw sa iban. So may problema na siya. Hindi siya makakita kay Kristo. Suno sang balatyago niya nga makikita tani siya kay Kristo. So anong ginhimo niya? Nakita niya sa unhan nga may dako nga kahoy, nga kataas siya nga kahoy. Nagunauna siya nga mauna siya dito sa mga tao, kay ang dalan nga ilang ginasubay dito gid maagi sa puno sina nga kahoy nga ginatawag si Komoro. So naguna siya dito, nagsaka sa kahoy, amo na ikaduha niya nga sablag. Kay si Sakio, hindi man anad sa sakanay sang kahoy o kunlubi. Anad siya sa pag-isip sang kwarta, kay man tax collector siya. Pero kung magsaka sa dako nga kahoy, hindi siya sanay sina. Pero gin-overcome ini ni Sakio. Gindaog niya ini. Nagsaka gid siya sa kahoy, kay man ang una-una niya, nga makita lang niya si Kristo. Nga makita lang niya si Kristo. Sadto gid nga tion, hindi buwas, kundi sadto nga tion. So nagsaka siya, natigayon man, although may sablag, pero okay lang, iya man na daog. Kag sa aton man pagsunod sa Ginoo, amo-amo man sini, kung magdesidir ikaw nga magpalapit, magdangop sa Dios, damo sa blag nga nakapugong sa imo. Kinahanglan kung ano man ang nagaupang sa imo, nagahinder sa imo, dapat nga dag-on nimo ina paagi sa pagbulig mismo sang Dios, kay kinahanglan ikaw sang imo kag akon nga kaluwasan. So si Kristo nga nagapadayon sa paglakat, nga dito gid nag-agi sa dako nga kahoy, nagpundo siya dito tungod sa dira gid sa puno sang kahoy, kag nagtangla siya sa ibabaw. Kag siyang pagtangla, may imagine ako nga nagsugatanay ang pananaw niya kag si Sakio. Nagtanawanay sila nga duha. Kag siguro makabig man naton nga ginyuhuman siya ni Kristo
kag ginsingganan, Sakio, panaog ka dali-dali, kay karon nga adlaw didto ako madayon sa inyo balay. Sa kalipay ni Sakio, nagpanaog siya dali-dali. Pero tanaw naton ini nga mga bagay. Primero, nabatian ni Sakio nga gintawag siya, ginmitlang pagani ni Jesus Christ ang iyang ngalan. Kung sa bagay, amutong una nga panahon nga pagkitanay nila, wala sang record sa Bible nga before sina nagkitanay ni sila. Primirong panahon pero kilala na siya nga daan ni Kristo. Ginmit lang ni ang ngalan. Sakio, panaog dali-dali, kay dito ako madayon sa inyong balay sa sini nga tion. Mga utod ko yung plaster tani kagatagan sing aplikasyon sa aton mga kabuhi, kita kilala na nga daan sang Dios, nabalaan na niya kita bisan sa tiyan pa kita sa aton iloy. Kung sino kita kag ano kita, nabalaan na nga daan sang Dios. Kag si Sakio nakabati sang tingog sang Dios. Kag ikaw kag ako siguro halin sang una nakabati ina sang tingog sang Dios nga nasulat sa bala nga kasulatan nga gintudlo ayhan sa mga leaders, mga pastor, iban pa nga manunudlo sang bala nga kasulatan. Kung ang edad nimo subong 50 anyos na, 50 anyos man nga nakabati ka na sang pulong sang Dios, kag kung wala nimo ginsabat, 50 anyos na ang pabungol-bungol naton nga wala kita nagtalupangod nga ginatawag kita sang Dios. Nabatian naton patulad kay Sakio, pero si Sakio ya pagkabati niya dira dayon immediately nagpanaog siya kag nag-ubdanay sila ni Kristo. Mga kauturan, kung ikaw nakabati sang pulong sa Dios kag subong sini pamati ka sa ginasaysay sang pulong sang Ginoo, hindi ka magpakatiga sang imo tagipusoon. Sabta ang Ginoo siyang pagpanawag sa imo. Pwede man nga sundo nimo siya, pwede man nga hindi nimo siya pagsundon. Pero kung hindi mo siya pagsundon, peligroso ang imong kalag sa adlaw sang paghukom. Kag ang Ginoo magasiling, wala ako makakilala sa imo. Kay man nakita niya nga ikaw wala man nagsabat siyang panawag sa imo. Ina nga pulong ang magsiling, wala ako makakilala sa imo, pulong sang pagsikway. Kay kung ano ang himuon mo sa kay Kristo subong, amo man ang himuon niya sa imo sa adlaw sang paghukom. Kung isikway nimo siya sa sining tion, isikway man niya ikaw sa tion nga magaatubang kita sa iya sa tion sa paghukom, sa pagbalik niya liwat sa sining nga kalibutan. So ang siling sa Bible, ang maayo nga karnero o kon anak sa Dios nagapamati kag nagasunod sa iyang agalon o kon shepherd. Ang mga tao iya nga wala nagapamati kag nagasunod sang tingog sang manugbantay, siguro hindi siya karnero sang Dios. Basi karnero siya ni Satanas. Pero ang karnero sang Ginoo nagapamati kag nagaupod, nagasunod sa iya. Pirmi na akong dinasulit, pero akong lahat nga balon liwat. Kag ini makita sa Mateo 11 halin sa 26, tubto sa 30 nga nagasiling, kari kamong tanan, ginaimbitar niya kita. Si Sakios gintawag niya, Sakios panaog. Ang invitasyon siya sa aton, kay Juan wala man kita yan nagsaka to sa kahoy, ang siling niya, kari kamo sa akon, kung diin ka nagapungko subong, sa opisina, sa inyong balay, ginatawag ikaw sang Dios, kari kamo sa akon. Kamo nga ginabudlayan, kag ginabugatan sang inyo sala, kay papahuwayon
nakon kamo. Kung nabatian mo ang tingog sa Dios, sabta, sunda siya. Si Sakeo nagpanaog dayon, dapat nga sabton mo man siya, dayon, karon nga adlaw o kon sa sini nga tion. Ang ikaduhang manami nga makita naton, nga may sundo naton, kay Sakeo o naginton naton, nga ti may desire siya sa pagpalapit sa Ginoo. Ikaduha mo nga nagpamati siya, kag nagsunod sang panawag sang Dios. Ang sunod nga aton pagaton-an amo nga si Sakeo naghinulsol sang iya sala. Opdanay sila ni Kristo pagkadto dito sa ilang balay. Ginbato niya si Kristo, sulod siyang balay sing malipayon, kag didto nagistoryahanay sila. Si Sakeo kay tama kaputot, nagtindog gid siya agud makita gid ni Kristo. Nagtindog siya sa tubangan ni Kristo kag naghambal. Amo ning sambal niya kay Kristo. Nya Ginoo, ang katunga sang akon manggad ihatag ko sa mga imol. Kag ang mga tawo nga akon gindayaan hatagan nakon sing 4 kapilo. Bo grabe no? Medyo 4 or 3 kapilo. Daw medyo dako ang interest kung dayaan ka ni Sakeo. Ini amo ang sign o kung tanda sang ginasilinga paghinulsol. Ginako niya iyang sala kag ibalik niya ang mga tao nga iyang napirisyuan, natuntuhan niya ibalik. Laing sa aton kahimtang dire sa aton pungsod nga Pilipinas, bisan nagdakpa na nga nagpangurakot, hindi gyapon pag ibalik mapapriso lang, tob-tob nga maluwas. Pero ang ginkurakot wala ginabalik. Si Sakeo iya ginbalik niya kag sobra pa ang mga imol katunga kag ang mga natuntuhan niya hatagan pa niya sing bala 3 o 4 kapilo sang iya kwarta. Tama sa iya ka maynulsolon. Tanda sang paghinulsol. Kag tungod kay nakita ni Kristo ang iya paghinulsol, naghambal si Kristo sa iya. Karon hindi buwas, karon nga adlaw nag-abot ang kaluwasan sa sini nga panimalay kay siya anak man ni Abraham. Pagkakita ni Kristo nga naghinulsol siya, ginhatagan dayon siya sing kapatawaran kag kaluwasan. Amo man sina sa aton subong. Kung subong kita maghinulsol sang aton sala, sing ganon ikaw dayon ni Kristo. Anak, karon subong patawaron kag luwason ko ikaw. Kung ano ang imo buhaton kay Kristo, amo man na ina ang iya pagabuhaton sa imo. Kaya ginbaton mo siya, di batonon kaniyaman, kag patawaron ang tanan nimo nga kalapasan. Amo gid ini nga natudlo sang Bible. Kung ang isa ka tawo maghinulsol sa iyang sala, patawaron siya sang tanan niya mga sala, kag tinloan sang hamili nga dugo ni Kristo ang tanan niya nga mga kalapasan. Kung naton ibalik ang aton huna-huna sa tuntion na ginlansang si Kristo sa cross, may 2 ka tawo dito nga ginlansang upod siya, ang isa sa wala, ang isa sa tuo, kaya ginatawag ni sila nga mga kriminal, mga kawatan, mga kriminal. Pulo parehas man sa aton subong, ang mga hold-upper para hindi sila madakpan, ilang kwaon ng kwarta kag patyo na lang kay basi nakilala sila sa ilang ginulap.
amo ning kahimtang sa duha ka tawo nga ginlansang kawatan, kriminal, manugpatay. Pero dito sa cross sa tunga si Kristo. Sa aton pa gahambalanay pa sila nga tatlo. Ang siling sang isa nya Ginoo, kung anak ka sang Dios, ti luwasa ang imong kagalingon, kag luwasa man kami. Amo nang request niya, luwasa ang imong kagalingon, kag luwasa man kami. Ang Isaya nga dito sa piyak nga nagapamati man, ginsabdong niya hindi ka maghambal sang subong sina. Kita iya makasasala, siya wala sing sala. So ginako niya iya nga may sala siya. Kag naghambal siya kay Kristo, Ginoo, dumduma ako kung dito ka na sa imong paraiso. Kabalo ka kung nasabat ni Kristo, nagsiling si Kristo, karon dayon, upod ka sa ginharian sang Dios. Upod ka sa paraiso. Ang Isaya napatay, dira siyang sala. Ang Isaya napatay, nga ginpatawad ni Kristo. So, kung di mo ni tanawon sing maayo, si Kristo willing, handa sa pagpatawad. Ginpatawad niya ganitong kriminal nga manugpatay, nga siguro kung wayto na lansang, kag dalom no to simbahan, mangawat pa to sa offering sa simbahan, kay kawatan to nga daan. Kita gani iya, way man tagapangawat, kung nasarangan ni Kristo ang pagpatawad sa iyang sala, patawaron na niya kita, kaya niya nga mapatawad man ang aton mga sala. Ang ginapaabot lang niya, amo ang pulong nga paghinulsol. Simple lang, ang paghinulsol, amo ang paguntat, paghimo sa aton pinalangga nga sala, kag pagdangop sa Ginoo. Ang paghinulsol, amo ang paguntat, paghimo sa aton sala, kag magsugod pangabuhi nga matarong suno sa kabubuton sa Dios nga iya ginaplano para sa aton. Karon dayon silin ni Kristo. Karon dayon patawadon niya kita kung aton ituad, aton hinulsulan ang aton mga sala. Then ano pagid ang siling niya? Ang ginhambal pagid niya kay Sakeo amo ini. Ang anak sang tao, kung sa aton pa si Kristo, siya, anak sang tao nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sa mga dodula. Una, ginhambal niya, siling niya, Sakeo, patawaron kita. Kag siling niya, ang anak sang tao, kung sa aton pa siya, si Kristo, amo nang tuyo niya, nga nagkari siya sa pagpangita, kag sa pagluwas sang mga nadula. Ti kita amo ang nadula, bisan pa ang Old Testament, nga makita sa Isaiah 53:6 nagasiling, kitang tanan katulad sang mga karniro nga nadula, kitang tanan dala na kunada. Pero si Kristo yan naghambal sa sininga bahin sang kasulatan nga amo na ang ginkadto niya di sa pagpangita kag sa pagluwas. Hindi lamang pangita. Kaya kung pangita lang, pwede nga pagkakita nimo niya sa sina nga karnero, masiling siya aara kada gali, mabalik na lang kuto kay ara manda. Wala. Ginpasan niya gid, balik ang iyang karnero dito sa turel. Ginpangita niya kag ginluwas. Amo nang duha ka pulong nga sunod. Nagkari siya, ginpangita niya ang nadula nga karnero, kag iya ginpasan balik sa iyang kagalingon nga turil. Ginpangita kag ginluwas. Okay, may isa ka parabol nga ini makita sa Lucas 15, halin sa 8 pagkadto sa 10. Kag ini nga parabol naghambal sang
nadula nga sinsilyo. Siling sa Bible sa lapi, pero ambot sa iban nga translation kung sa lapi ginman. Nadula ang iyang sinsilyo nga sa lapi. Anong ginhimo sini nga babay kay nadula ang iyang nga sinsilyo nga sa lapi? Nagkuha isang sa suga, ginpasanag niya ang bilog nga kwarto, nagkuha sa silig, ginsiligan niya todo-todo agod nga makita niya ang nadula niya nga sinsilyo. Mga utod amo ning kamaturan. Ang imo sinsilyo abi piso. Ginsulod mo sa bulsa mo. Pagkuha mo sa imong panyo kay may balhas ka, nadala ang 1 piso na hulog. Ano sa pamatyag mo? Ang 1 piso nga nahulog sa bulsa mo, may gahom sa pagbalik liwat sa bulsa mo kung hindi mo pangitaon kag pudyoton. May gahom siya sa paglukso balik sa imong bulsa. Hindi. Wala na siya sing power sa pagbalik sa imong bulsa. Ang himuon mo kay nadula, imong pangitaon. Kung makita mo na, pudyoton mo kag ibalik sa bulsa mo. Amo na ang parable dire. Ang balaan nga espiritu amo ang nagasilhig todo, nagahatag kasanag agod nga makita kita liwat kag mabalik dira sa Ginoo. Kay sa aton kagalingon wala kita sing ikasarang ikasangkol nga kon pasagdan lang kita mapalayo gid kita nga mapalayo sa Ginoo tungod sang aton sala. Kag kun hindi kita pangitaon ni Kristo, din madayunan nga madula kita sa iyang presensya. Kagamoy ni ang ginihimo ni Sakio, kag dapat nga aton ini sundon. Nagsugod siyang tagipusoon, dako yang handom nga magpakikita kay Kristo, kag nga handom natuman. Nagkitanay sila ni Kristo, naghambalanay sila, naghinulsol siyang sala, ginpatawad siya ni Kristo. Kung hindi kita magdangop kay Kristo sa siningation, wala kita sang mahimo sa aton kaugalingon. Ang bala na kasulatan, naghambal na nga daan sa John chapter 15, verse 5. Sinya, luwas sa akon, siling ni Kristo, wala kamo sing sarang mahimo sa inyong kaugalingon. Kung kaluwasan ang maghambalan, hindi kita makasarang magluwas ang aton kanag. Si Kristo gid lamang ang ginpadala sa sining nga kalibutan sa pagluwas sa aton. Kag siling sa Bible, wala sing bisan sino, bisan isa nga ginpadala sa kalibutan, diin kita makaangkon sang kaluwasan, kundi paagigid lang kay Kristo. So nga ako nibilin amo ini, ang aton kabuhi subong, isurrender naton sing bukos kay Kristo paagi sa aton pagtuo kag pagpaton sa iya sulod sa aton mga kabuhi. Madamong salamat, kagabay nga ang Diyos magpakamayo sa aton tanan.